Naandan nga ruta sang fuel tanker sa pagremit sang kwarta, wala masunod sang driver sunod sa kapulisan. Reenactment angon sa natabo nga pag-hold up igapatigayon sang kapulisan. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa barangay Balabag, Pavia, Iloilo. Zen? Jirt, may duha na ka mga testigo sa robbery hold-up nga ginauyatan ang Pavia Police agud makabulig sa pagpadasig sang investigasyon. Nagagwa sa investigasyon sang Pavia Police nga wala masunod ni Ronnie Juarez, driver sang fuel tanker sang isa ka transport cooperative nga ginaalegar gin-hold up sa barangay Pandak, Pavia ang naandan sini nga ruta. Base sa pagpangusisa sang kapulisan, ang regular nga ruta kuntani sang fuel tanker sa pagrimit sang kwarta halin sa Balabag padulong sa Aganan, Circumferential Road pakadto sa garahe sa Pandak, Pavia. Apang sang Lunes sang gabi, wala ini nagsunod sa naandan nga ruta. Sa Baylo nag-agi sa Irrigation Road nga malayo sa pamalay kag madulong kon kagabihon. Bagay nga makatilingala suno sa PNP. Medyo unusual na ruta yun para sa sa magdadala ng pera nila. Matandaan ginabuluban ta 300,000 pesos nga cash ang gintaban sa mga suspect. Una na nga ginpahayag sang kapulisan nga posible inside job o kon personal gain ang motibo sa pagpang-hold up. Sa tion nga mapamatud-an nga gin-set up sa mga suspect ang krimen, mahulog ini sa qualified theft. Sa subong isa pa lang ka suspect ang nakilalanas ang kapulisan nga positibo na identify bangod wala makasuksok sang helmet. Siya ang nagatrabaho bilang driver sang kooperatiba nga malapit isa ka tuig na sa kumpanya. Matagal na siya nag-work. Pero ang questionable kasi is nakita mo na yung nangyari. Posibleng hindi ko makita kasi magkasunod ho sila. Plano subong sang Pavia Police nga magpatigayon sang reenactment agud klaro nga masaysay sang fuel tanker driver ang natabo. Titignan po natin kung yung mga sinasabi niya is nagko-correlate sa kung ano yung na-reenact natin. Jirt, wala pa sang may ginhatag nga schedule ang Pavia MPS kung saan hiwaton ang reenactment sa hold-up. Sa subong, padayon pa ang backtracking nila sa mga CCTV footages agud makilalaan ang identity sa mga suspect. Jirt? Madamo gid nga salamat Zen Kilantang Sasa.